Nagpasalig ang Public Employment Services Office o PESO Iloilo Province nga magahatag sila sang Psychosocial Support sa duha ka Ilonggo Survivors sa paglugdang sang MV Trisha Kerstin 3 sa Basilan. Ang duha nga survivors halin sa Iloilo amos na Judgerek Layer sang Mina kag si Carl Luis Balontong sang Uton nga pareho nga apprentice sa nga mga roll-on roll-off o konroro ferry vessel sang Allison Shipping Lines. Sa interview sang Bomba Radio kay Cynthia Dario, ang head sang PESO, iyagin pahayag nga referral assistance ang ilauna nga mapalabot nga bulig kung sa diyan na prioridad ang psychosocial support. Pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office. Ginpaatag ni Dario nga bangod ang insidente natabo sa sulod sang Pilipinas, hindi inisakop sang PESO Overseas Filipinos Migration and Development Center nga para lamang sa mga OFW. Apang sa iya, mayaraman sang lain nga programa ang PESO Iloilo Province nga sarang mapalabot bilang bulig sa mga Ilonggo seafarers. Ginainganyo sang PESO kag sang Iloilo Provincial Government ang mga survivor kag ang ila pamilya nga magpakigangot sa ila agod matutukan ang ila nga kahimtangan kag mahatagan sila sa nagakaigo nga bulig. Since this is a local incident, dili lang sa Pilipinas, so ang duha to no coming from Mina and Oton, if and when magkadto ang ilang mga himata diri or sila mismo, if makapuli na sila magkadto sila diri sa aton, then the most nga magulig na aton sa ila subong is psychosocial support. And when it comes to psychosocial support, ang aton nga PSWD no under kay Sir Rani, pwede gid naton ini ang duha ma-refer dito sa office ni Sir Rani, and then these two will be assessed initially kag paggabalon or para mabalaan kung ano ang nagakadapat nga bulig nga igahatag sang Iloilo Provincial Government sa ila.